Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sang aksyon balita evening edition. Karon nga daw Biyernes Hunyo 17 tuig 2022. Makitaan man kita live sa official Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod kag sa Aksyon Radio Bacolod YouTube channel. Akong inyong tagbalita, Aksyon Dale Salazar. Para sa mga pangulong dinalan na una kita sa mga balita lokal. Reklamo batok sa apat ka mga doktora kag duha ka staff members sang government-run hospital sa probinsya ginaimbestigahan. Miyembro sang drug group ginatudlo nga nagtiro patay sa lalaki sa may dalan Lacson Extension. Sa balita national, Enrile Guevara kabahin sang gabinete sang Marcos administration. Presyo sang gatong liwat magasaka sa masunod nga semana. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. This news sponsorship. Ang beach ang paborito nga kadtuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat nakita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa ug layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics sa mga naga-estar sa coastal areas. Hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask,
face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy. Action Radio Philippines Standard Time na size Jess kagaron sa detalye na sang mga balita lokal. Ginaimbestigahan na sang Provincial Legal Office o kon PLO ang reklamo kontra sa 4 ka mga doktora kag 2 ka mga staff members sa hospital nga ginadumlahan sang gobyerno probensyal sang Negros Occidental. Ning may angot sa ginaligar medical malpractice kag korupsyon nga una ginpalabot sa Department of Health o kon DOH. Apang ginklaro ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz nga ang komite ang ginabugsan man sa mga doktora among magahiring sa kaso base man sa Magna Carta of Public Health Workers. Ang reklamo ginpasaka sang pila ka mga apektado nga pasyente sang hospital sa DOH antes nga gintugyan sa gobyerno probensyal. Lakip sa ginreklamo among pagbaligya sang bulong sa hospital kang hindi pagtuman sa obligasyon sang mga doktora. Isa sa mga ginatunguan sang gobyerno probensyal among pagpasanyog sang serbisyo sa tanan nga mga district hospital paagi sa ginapatuman nga One Hospital Command Center. Ara sa Provincial Legal Office, I don't know kung ano ng stage of the investigation, but it has already started. No? The doctors have already been given the opportunity to answer the accusations against them. So we'll just wait for the proceedings to continue. Nabatian si Provincial Legal Officer o kon Provincial Administrator Attorney Diaz. Sa dugang pang nga balita lokal, miyembro sang Virtuoso Drug Group nga nabasa sa mga syudad sang San Carlos ang sa likod sa nagtiro kay Adonis Matulak 54 anyos nga pumuloy isang purok hollow blocks sa barangay Singkang Airport syudad sa Bacolod. Ining resulta sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Major Jory Puertong Hepe sang Police Station number 8. Huwebes ang gabi sang gintiro ang biktima sa siya motorsiklo sa may Lacson Extension. Ginpahayag sang Hepe nga may kapasidad ng grupo sa pagpatay or magpatay kung problema na sa ila operasyon. Ginpahayag ni Puerto nga masami kulang ang bayad sang biktima sa pagbaligya niya sang shabu, rason nga naakig ang grupo. Magluwas ni gindudahan man si Matulak nga nagahatag impormasyon sa kapulisan sa ginahimo nga drug transaction sang grupo. Drugs is a delicate advance. So, bali ang pinta, pero hindi kulang mag-ingreso sa iya. Magkuha ito sa presyo, ganito, 10,000, 8,000. Pero may kulugaway ng duwane, pero may kalibisay. Nabatian ng Hepe sang Police Station number 8 si Police Major Jory Puerto. Ginapaabot ni Councilor Al Victor Espino nga mataaga na sang nagakaigo nga solusyon sang pamunuan sang Bacolod City Police Office ang kaso sang Pinatsanay nga nagaluntad diri sa may syudad sang Bacolod. Ginpahayag ni Espino nga hindi dapat pagbabayan sang kapulisan nga magpadayon ini nga sitwasyon paagi sa pagsulbar sa nagaluntad nga mga krimen. Ginpahayag sang konsehal nga hindi na normal ang ining hitabo bangod sila lamang nga bulan sang Hunyo. Ika-6 na nga kaso ang insidente nga pagtiro patay sa 54 anyos nga taga Barangay Singkang nga kagabi Huwebes nga adlaw. Sa piyak nga bahin ginpasiguro man sang konsehal ang bulig nga himuon sang lokal nga panguluhan sang Bacolod sa BCPO sa tion nga makaumpisa na sa pagpangalagad sang bago nga administrasyon na umpisa sa Hunyo 30. Sa nibaluan nga mayara na sang wish list nga ginsumiter ang kapulisan kay Mayor-elect Albi Benitez sa ilagin patigayon nga pagsinapol tinalikdan nga simana. Ginatugyan naton ini sa Philippine National Police no sa aton nga Bacolod City Police Office sa kinatawhan ni Colonel Martir nga dapat hatagan gid na sa resolution ng ini nga mga kaso no. Labi na gid diri sa nagakatabo sa syudad sa Bacolod. Hindi tatali pag hindi ta pagtugta ng ini nga mga insidente nga mag-proliferate na or magsigi-sigi o hindi na gid among nagakatabo. Nabatian si Bacolod Councilor Al Victor Espino.
Padayon pa sa karon ng pagpangita sa kapulisan si sa senior citizen matapos gindagdagan sang warrant of arrest sa nga rape in relation sa RA 7610 bago sa pagpanghimulos sa 11 anyos nga bata. Ang suspect ay nag-edad 76 anyos, balo kag residente sang Fifth Road Hermelinda Homes, Barangay Mansilingan, Syudad sa Bacolod. Sa investigasyon sang kapulisan, ginsaysay sang 11 anyos nga biktima nga halin 8 anyos pa lamang ini ginamolestyahan kag ginahimuslan na siya ni Salem o sang suspect nga ginatawag kag ginakabig niya bilang lolo kabaylo sang kwarta nga ginahatag sa iya. Pero may nagkakadto ang biktima sa suspect rason nga masako ang ginikanan sa pagpangita sang palangabuhian. Nagwa man sa examination sang medical legal officer nga mayara sang laceration ang pribado nga parte sang lawas sang 11 anyos nga biktima. Action Radio Philippine Standard Time alas 6:15 sa katapusan nga balita lokal. Lubos nga ginpasalamatan ng incoming First Lady Lisa Reneta Marcos ang mga Negrosanon nga nagsuporta sa kandidatura sa niyabana nga si President-elect Bongbong Marcos Jr. nakaligid nga eleksyon. Ining ginpahag ni Marcos sa iya nga pagbisita sa Negros Occidental, nagligad nga Webes kag pagtambong sa isa ka pagpanyapon sa may resort sang pamilya Yanson sa may barangay Bubug, Syudad Santa Talisay. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga overall campaign manager ni BBM sa probinsya, nagtambong man ang pila ka mga grupo nga nagsuporta kay BBM humalin sa may Cebu kag Iloilo. Si Ferrer ang isa lamang sa mga opisyal sa Negros Occidental nga nag-abi-abi kay Marcos, supod ang iban pa nga Sanday Congressman Gerardo Valmayor, Kiko Benitez, incoming Bacolod City Mayor Albi Benitez kag mga alkalde sang probinsya. Si Lisa Reneta Marcos ang isa kay Ilongga kag may pamilya man sa Negros Occidental. Nagpasalamat sa aton sa nag-support sa kay BBM Sara. Pinagig sa kay BBM kag of course ang ini nga mga aktibidades siya nagkadto ang next gen among din mga young ones nga nationwide nga mga supporters man ni BBM. Nabatyan si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 6:16 sa Action Radio Philippine Standard Time, TTX. Ang beach ang paborito nga kadtuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics sa mga nag-estar sa coastal areas. Hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kun non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kun sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon.
Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 24. Kagkaron sa detalye na sang mga balita nasyonal. Gin-appoint incoming President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. si Justice Secretary Minardo Guevara bilang masunod nga Solicitor General o Consulgen. Ginpahayag ni incoming Presidential Communications Operation Office Secretary Trexie Angeles magapabilin sa gobyerno si Guevara. Si Guevara ang 30 na katuig nga abogado kag nag-graduate kag magna cum laude major in political science sa Ateneo de Manila University sa year 1974. Nakakuha man si Guevara sang Masters in Economics sa University of the Philippines kag nagtrabaho sa National Economic and Development Authority o CONEDA sang 1977 to 1983. Nakakuha man siya sang Bachelor of Laws degree sa may Ateneo kag nagpangduwa sa 1985 bar examination. Antes ng intiglikom sang Department of Justice, nagserbe si Guevara bilang Deputy Executive Secretary ni Presidente Rodrigo Duterte. Samtang gin-appoint man ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. si Anay Senate President Juan Ponce Enrile bilang Chief Presidential Legal Counsel. Suno kay incoming Presidential Communications Operations Office Secretary Trexie Angeles, magaserbe ang 98 anyos nga si Enrile sang 6 katuig. Si Enrile ang kilalang supporter ni Marcos kag incoming Vice President Mayor Sara Duterte Carpio. Nagpangako man suno kay Angeles Enrile nga padayon na siya nga magaserbisyo sa Pilipinas kag ginasiguro nga mangin madinalagon ang Marcos administration. Madumduman nga nagretiro sa politika si Enrile sang 2016. Nagserbi man nga tiglikom sang Department of National Defense o DND si Enrile sang panahon ni Anay Presidente Ferdinand Marcos Sr. Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 26. Sa dugang pangabalita nasyonal, ginatanaw ang liwat kapag saka sa presyo sang gatong sa masunod nga simana. Base sa Oil Trading Monitoring sang Hunyo 13, 2016, ginpahayag sang oil industry source nga magasaka ang presyo sang diesel sang 2 ka pesos tubtub 2 ka pesos kag 30 sentimos sa kada litro, samtang gasolina naman ang magasaka sang 20 sentimos tubtub 50 sentimos sa kada litro. Ginpahayag ni Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad ang posible oil price hike ang bangod sa lockdown sa pungsod China. Ginpahayag man sining ang ban sang European Union sa Russian oil imports bangod sa kinagamo sa Ukraine ang nagatugaman sang pagsaka sa presyo sang gatong. Ginapaabot ng pag-anunsyo sang advisory sa mga kompanya sang gatong sa Lunes nga adlaw kag masaming ginapatuman ang price adjustment sa Martes nga adlaw. Sa katapusan nga balita nasyonal, ginpahayag ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion nga sa masunod nga mga sinimana mag-file ang AstraZeneca nga application para sa Certificate of Product Registration o CPR. Ang CPR ang magatugot sa mga manufacturers nga ibaligyang ila produkto sa publiko. Suno kay Concepcion, iyagin pangabay si President-elect Ferdinand Marcos Jr. nga kakasunman ang alert level system sa pungsod Pilipinas kag dulaon ang public health state of emergency. Pero suno sa Department of Health, wala sang otoridad ang gobyerno nga kakason ang public health state of emergency bangon din ang deklarasyon sang World Health Organization. Ginpathag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga kung kakason ang state of calamity, ma-invalidate ang emergency use authorization sang COVID-19 vaccines kag drugs. Ang mga manufacturers ang magakuha sang CPR ang dapat nakatapos sa ika-4 nga phase sang ila clinical trial. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 29. Inyo nabatian ang kabungusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes, Hunyo 17, 2022. Sa liwat akong inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio.